Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka bar owner patay sa pagpaniro sa tabok mismo sa Barangay Hall sa Estefania sa Bacolod City kay Inasang Kaagahon. Suno sa amay sa biktima, nakabato na kadaan sa pagpamahog sa iyang kabuhi ang iyang anak. May report si Nico Delfin. Sa kuha sang CCTV video, kitao ng isa ka auto nga nagparking sa likod sang SUV nga ginapanagiyahan ni Elson Cepeda ngayara sa guwasing convenience store sa tubang sang Barangay Hall sa Barangay Estefania sa Bacolod pasado alas 4 sang kaagahon. Kadungan sa bagwa sang biktima sa baligyan ang pag-atake sang duha ka mga gunmen halin sa auto. Ilagin para kan tiro ang biktima. Nadala pa sa ospital si Cepeda pero gindeklarar dead on arrival bangod sa mga pilas tugas ang igos ang bala sang wala pa may baluan nga kalibre sang pusil. Madasig nga nakapalagyong mga gunmen. Ginausisa pa sang katapos ang Police Station 4 kung may kangtanan sa negosyo ang motibo sa pagpatay sa biktima nga isa ka bar owner. Yara sa Barangay Villamonte nahamtang ang iya nga ilimnan. Subong mo gina-identify ko na mo no. Duha ka bilog no. Allegedly duha ka bilog na suspitsado. Anong ilang masak? Wala pa na mo na-identify ko anong ila exact na sa lakyan kay pagkatabo to ang witness is minimal lang. Dutay lang katama. Istorya sang amay sang biktima. Nakasugilanon pang biktima sa iya angot sa pagpamawag siya kabuhi antes sang pagpaniro. Pero hindi pa mapatod ni Samson Cepeda kung may kangtanan sa STL operation ang paghingabot sa kabuhi sang iya anak. Ako nga mangita lang ko kami hostisya pang anak mo na. Kaway mo na salamat ako. Tama pag lockdown pangatag mo yung mga isla ni pang bulig sa'yo balik atag kayo pagpasok ng mga patawad. Hindi nagalo ka. Siguro ay mga kwala. Isa lang nilagot ko labawan. Diyos nga baro sila na. Ginsiling ni punong barangay Jerry Tingson nga wala sila sang nabaton nga reklamo batok sa biktima. Nga wala man sa ilalistahan sa mga drug personalities sa barangay. Residente sa isa ka subdivision sa Estefania ang biktima. Sa barangay ti strict ang monitoring man nato mo. Pero ini nga mga cases daw beyond na sa control sa barangay. Daw police matters na sa especially kung mga lagko na mga tao. Pag hindi ko matali ka balos ang real business nila, no? Ang mga hidden agenda nila. Kaupod sang biktima ang iasawa kag mga hinablos sang matabo ang pagpaniro. Nagapanawagan sang hustisya ang ianalisdan nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.